Mapugsa 7 sa 8 ka mga ginatulo sospek sa pagpatay sa isang waiter sa Molo, Iloilo City, arestado. Iloilo City Police Office ginakabig nga case solved na ang pagpatay sa biktima. Ini ang gintutukan ni John Sala live sa Barangay Zamora, Meliza, Iloilo City proper. John? Adrian, Zen, dako ang pagpasalamat sa nga pamilya Panes sa kapulisan bangod sa pagkadakop sa mga ginatudlo sospek sa pagtiro patay sa ila himata nga si Alejandro Panes Jr. kahapon sang kaagahon. Rest in peace. Langga. Dako ang pagpasalamat sa pamilya Panes matapos nga naresto ang mga ginatudlo sospek sa likod sa pagtiro patay sa ila himata nga si Alejandro Panes Jr. kahapon sang kaagahon sa Barangay North Fundidor, Molo. Salamat gid sa aton nga mga kapulisan. Tama gid ka nga nadakop gid ang mga sospetsado. Thankful gid ang amon family sa ila sa ginobra nila. Matapos nga makabaton sang tip halin sa nakasaksi sa krimen, nagpatigayon sa operasyon ang kapulisan. Ang amo ni nga insidente gina-consider naton nga solved na subong sa pagkadakop sa mga suspect kag ang aton nga mga kapulisan ang sa Molo Police Station prepare na sang nagakaigo nga complaint sa ila sa mga suspetsado. Sa hot pursuit operation na dakpan sa day Rene John Inesoria nga ginatudlo among nagadrive sa motorsiklo. Kag sa day Jesus Gicaraya, Julius Inesoria, John Lee Cadiz, Myla Inesoria, John Mendez kag Jurex Amoroso. Nagapabili naman nga at large ang ginatudlo og gunman nga si Ricardo Rex Amoroso. Nadakpan ang mga sospek sa balay mismo ni Amoroso. Suno sa kapulisan nga pila sa sospek ang namalabag butangan nakabalagyo ang gunman. Ang iban dito nag-prevent sa aton kapulisan sa pag-perform sa iya trabaho para dakpon ang suspetsado. Narecover man sa kapulisan ang duwa ka kalibre 45 nga pusil, granada kag 85 gramos ang suspected shabu nga nagabaloros ang 578 million pesos. Pila sa maginlantaw nga motibo sa krimen ang may angot sa trabaho sa biktima bilang waiter sa isa ka bar. Ang impormasyon nga nakalabot sa akon, following before days nga natabo ini, may ara siya nakatubang customer nga wala sila nagintindihan. So sa impormasyon man nga nalabot sa akon nga may ara man siya kuno nakabais nga customer. May ko-employee man? Oo. Posible man suno sa kapulisan niya ginsugo lang ang mga sospek nga tumbahon ang biktima. May nakuha man akong impormasyon nga sang Sunday pa lang daw may ara na nga nag-aaligid sa iya. Suno sa Molo Police, wala sang record angot sa illegal nga droga ang biktima, apang ang gunman nga si Amoroso ang napreso na sa dubangod sa illegal nga droga. Nagpaiway na nga maghatag sang pahayag ang mga sospek. Nagpaiway man nga magatubang sa news team ang pumunuan sa establishmento nga ginaobrahan ni Panes. Zen, padayon subong ang negosasyon sa tunga sa nga ginatudlo og gunman nga si Ricardo Rex Amoroso kag sa katapo sa kapulisan. Kay na sang aga nakapalagyo ini sa operasyon sa kapulisan pang sang udto nagpalabot ini sa nga mensahe sa makatapo sang media kag sa barangay officials nga luyag sini nga magsungka apang sa specific lang nga persona gintumod sini si nangapototan BJMP Jail Warden Chief Inspector Denver Beltran. Suno sa iya, dili lang ini may salig nga magsungka gani nagpadulong diri sa area sa Zamora Miliesa si Jail Warden Beltran. Update lang Zen, padayon subong ang negosasyon kag wala pa sang update nagikan sa area kung ba na nagsungka na ang ginatudlo gunman nga si Amoroso. Update naman sa mga kaso nga atubangon sa mga sospek si Ricardo Amoroso, si Rene Inesoria, Jesus Gicanaya kag si Jurex Amoroso ang magapangatubang sa kaso nga murder. Samtang possession naman of illegal drugs, firearms kag explosives ang atubangon ni Julius Inesoria kag ni John Lee Cadiz. Samtang illegal possession naman of illegal drugs kag firearms ang atubangon ni John Mendez kag obstruction of justice ang kay Myla Inesoria. Zen. Madamong salamat, John Sala.